Sige. So kung ang usual kasi nga pag gamit sang mata, no, may ara tada sa ang ginatawag nga naga-focus bala kita, naga-focus, no. So kalabanan mas damo ubra sang mata kung lapit ang ginatan-aw ta. Mas relax ang focusing kung layo. Okay? So ang screen time ti obviously ti lapit na siya, no. So kumbaga mas dasig makapoy ang mata sa screen time, no. So of course ang isa pagid sina hindi lang bala 30 minutes, minsan 2 ka oras, minsan iban nga obra bilogid nga 4 hours or 5 hours straight panay computer lang ila tubang, ikapoy kapoy na gid na ang mata, no. So manotice mo na isa daw ga-blurred na kay ti kapuyan na mag-focus ang mata sa lapit mo. So kinahanglan na may ginatawag ta nga may ara ta ni rest period para maka-recover man ang aton muscle nga maka-focus man sang maka-relax man ang muscle sa pag-focus, no. So ang aton sina nga recommendation tani, no, every 20 minutes nga near work or screen time, ma-break ka man kahit 20 seconds, matulog ka sa tawag nilang 20-20-20 rule, no? Ma-break ka 20 seconds every 20 minutes nga near work, matulog ka sa 20 feet away. No? So it's only 20 seconds para makarelax man ang muscle sa pag-focus sa lapit. Okay. So hindi man na silinya nga mabulag ka or maano, gani kay kakapoy sina. So kung sige, tag-apat ka oras antes ka mag-rest, nasakit na, no, diri ga kulisong na sila, tas hindi na clear masyado, kaya hindi na mayo ang focusing kapoy ng muscle sa kakatulok sa lapit. Tapos isa pagid ka kuan sina dry ang mata, no, obviously ang screen time cause dry eyes, pait man na siya, luha-luha. So mo nang mga harmful effects ng digital, no, work o kaya computer work.